Hello! Isang napakagandang araw po sa ating lahat, sa mga subscribers ng NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig sa aming mga audio drama. Sana ay napasaya pa namin kayo. Welcome sa mga bago nating mga subscribers. Thank you din po sa inyong pakikinig. Ngayong araw po ay ipakinggan ninyo ang aming programa Kuskus Balungos, doon po sa isang radio station sa Sagay City, ang ASFM. Sama-sama tayong makinig dito sa NYGC at ASFM. We play all your favorites. Hot hits. Turn it up. Hit radio. We play the hits all around the world. ASFM. Para sa ASFM, Adoninig! 106.9. 106.9 ASFM. Aton, ini, pamati na. Kamu nagapamate sa Kuskus Balungos sa NYGC Blind Drama sa ASFM. Gaupod kay Papa Mel, kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong, kag Lolo Miloy. Magpamati na! Wala magsadya ka! Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Isa naman ka manami nga adlaw para sa aton tanan-tanan. Ini ang adlaw nga dapat puno sang pagpasalamat. Dapat adlaw-adlaw gid kita nga magpasalamat nga nakabugtaw kita sa sini nga mga tinion. Welcome na kamo sa aton nga programa ang Kuskus Balungos. Dirigid lamang sa inyo paborito nga istasyon sa Barangay Bato, Sagay City, Negros Occidental, Abao. 106.9 ASFM, The Community Radio. Ginapangunahan sang aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan. Ang aton nga program director, DJ White Rose. Upod man naton sa technical side, Noel Bugna. Kag syempre, upod man ang bilog nga puwersa sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa. Para kay Audio Vision Editor, Romel T. Pineda. Kaupod man sanday, Rayjan Domingo, Puljan Organya, kag Peter Gabrina. Yes, dapat aga pa, smile na. Hindi magkasubo, dapat hindi magkusmod. Gani man, no? Kay kun aga pa, do ka luya na sang imo pamatyagan, ang bilog mga adlaw do ka luya naman na, Miss Catherine. Gani man, Papa Mel. Kag syempre, welcome na nato ng atong duha ka lolo. Ari na sila nga duha, ang gwapuhon nga sila, Lolo Miloy, kag Lolo Ilyong. Pasok! namon sila ang inaig. Hello! Good day na naman, Pare Miloy. Isa ka man namin nga aga para sa mo. Isa ka ba yung adlaw si mo prelyong? Kabalo ko daw gagwapo kasi mo. Ay, sus, inborn, iya, Pare Miloy. Abi mo, ikaw lang gwapo, hao. Siyempre, gwapo kita yung nga duha. Pwera lang kay... Mo pamada. Ikaw, Iboy. Ay, nako. Isa ka man namin nga adlaw sa aton tanan-tanan. Kamusta na kamo dira? Nakapasalamat na bala kamo sa sining nga adlaw? Nakahimos na bala kamo sa inyo pamahaw? Ang iban Premilo, nagaburo barikutot. Pakati Sabado subong wala ubra. Tawhay sila. Yung iba naman iya, nagahimos, nagapuro panilhig, nagapuro pangape, Premiloy, nagasuso sang pandesal. Nagapangapi sila sa nga... wala. Oh. Sayo na. Nagapangapi sila siyang ila paborito dara nga mga kape, ano? Siyempre, sa sininga adlaw, Premiloy, ato naman uro istoryahan ang mga bagay-bagay nga nagakatabo sa aton palibot, Premiloy. Abi mo, ang mga palamagkutanon siyang kalabanan, bala, subong. Pabor ka man, Premiloy, nga dulaon ng SK o kung sangguni ang kabataan, bala? Ato tsamba nila eh. Gaban? Di kayo pa man madula sa buong. Sige ba? Pero kung ikaw, Premiloy, sa pamatyagan mo, may nabulig man ng SK sa aton? Ate, dumi na bulig man guro, galang kay di lang kitaon. O kung wala man, kay wala kita nakita. Na, isa pa na. Kay kabalo ka, Premiloy, sa mga kabaranggayan. Kisa, may aray ang mga SK kag, ano nga, wala man sila sa may ginaobra.
Kung kaisang budget, do ginakuan man ni Kapitan, do ginauro idiyahan man. Ano gani bilis ng iski sa kalye? Hindi, sanggunian kabataan. Asa ko na kabataan. Kambal gani ni Preberto, isla na lang na kuno, sanggunian katigulangan na lang dapat. Oo. Pero sige depende na lang na lantawon ta na kung anong mga opinion sa aton mga pumuluyo. Ang importante padayon kita sa aton nga kalingawan. Basta may Sa imo nga mga iyong nabatyagan ko ang kalipay, ang mga bituon nagasila. Daw mga damgo nga matuod. Sa imo nga mga iyong nabatyagan ko ang kainit nga nagtunaw sang akon. Kasing-kasing nga masinulugon. Sa gihapon ikaw ang akon ginandom. Sa gihapon ikaw ang akon ginapangita. Sa gihapon ikaw ang akon ginahigugma. Sa gihapon tugtog sa katapusan. Mga adlaw nagalabay, mga panahon nagabalhin, apang ang akon paghigugma. Sa imo maligon nga nagapabilin. Sa gihapon ikaw ang akon ginahandom. Sa gihapon ikaw ang akon ginapangita. Sa gihapon ikaw ang akon ginahigugma. Sa gihapon tugtog sa katapusan. Ikaw ang bituon sa akon nga kagag-ihon. Ikaw ang adlaw nga nagahatag sa kapawa. Sa imo lamang ako nagasalig. Sa imo lamang ako nagapalangga. Sa gihapon ikaw ang akon ginahandom. Sa gihapon ikaw ang akon ginapangita. Sa gihapon ikaw ang akon ginahigugma. Sa gihapon tugtog sa katapusan. Pamatian ninyo no ang aton nga mga drama sa NYGC no diri sa 106.9 ASFM. Dugay-dugay pamati naton ang drama ni Pre Albino kag ni Pre Doming Oh, sadya na. Sadyahon tani. Sige, ari ay masaot-saot tablanay Pre Miloy. Abi mo ka sakit pag tiil ko, boy da. Gusto mo ba lamangin masadya? Bisan may mga problema, ari na ang magakompleto sa kagapihon mo. Evening Live Show, diri sa atong radyo. Evening Live Show, upod mo sa pagkaon.
Uy, Parmiloy, antis ang tanan. Ha? Ginapahibalo nato ng aton mga pinalangga nga mga kanay siyaga kag mga ka-IS. Kung nagapalanakit ang lawas, anong dapat nga himuon, Parmiloy? Ipamasahe. Kung nagapalanakit ang ulo, Ipamasahe. kung nagasakit ang likod, Ipamasahe. nagaalay ang balikawang, Ipamasahe. nagapalamanol ang tiil kag kamot, Ipamasahe. Oh. Kung kulang ka sa tinulugan, ipamasahe. Amo nang pinakanami da. Siyempre, Parmiloy, diin kita dapat magpamasahe. sa pinakamalapit ka masahiyan sa inyong mga lugar. Abaw. Siyempre, kung diri ka sa Kabankalan, pwede ka diri makakadto sa... Lower ground floor, Gaisano Mall, Cabancalan City. Wow! Kag siyempre, anong dapat pangitaon nga masahian? Ang Syra Blind Massage. Abaw, korte. Siyempre, ara dira ang aton yung mga masahista, sila ni Maki Paloma, Terebel Paloma, kag ang gwapo honda nga si Mister. Eh? Ang gwap- Apo ko bla, si Romel Pineda. Abaw! Ari man diri si Toto Emilio Magbanwa. Ngakon man nga apo. Sobrang gwapo na. Grabe ka naman. Ari man diri ang pinakagwapa. Naton nga receptionist si Hana Ariola. Abaw. Gayom-yom, gid sa dayon Parmiloyo. Problema pa ang kalipat. Siyempre, ari man diri ang unique massage. Purok paglaom barangay Bato. Ara dira si Kuya Hil Andan sa unique massage Parmiloy. Kadto inyo lang. Kag magpamasahe. Siyempre, pwede man kamo diri makatawag sa ASFM. O kon makatext kay Kuya Hil Andan o kon mag-message kay DJ White Rose. Pwede gid ka mo maka-inquire sa aton sa 0951-6069-696, 0951-6069-696 para sa dugang nga impormasyon mga ka-IS. Unique massage sa Sagay kag Syra Blind Massage sa Kabankalan. Di ginahambal. Wala git. Ano man ang panahon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom among magapabakod sa aton tagipuson. Why nagid kita sang panahon Parmiloy? Diri na lang gid kutob ang aton nga pagpangalaga diri sa inyo paborito nga programa ang Kuskus Balungos. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa, Audio Vision Editor Mr. Romel T. Pineda, ariman si Toto Rejan Domingo kag Peter Gabrina. Kag upo diri ang aton bugos man nga puwersa sang 106.9 ASFM nga ginapangunahan sang aton gwapohon nga station manager Kuya Hil Andan kag sang aton program director DJ White Rose. Kag ang aton nga kaupo diri sa technical side si paring Noel Bugna. Sabay-sabay. Kag siyempre dason si Mana. Kit anay naman kita diri sa inyo ginasaligan, ginapamatian nga programa ang Kuskus Balungos. Ako gali, si Lolo nyo Miloy. Kag ako naman, si Lolo ninyo Ilyong. Kaupod kay Miss Catherine. Kag Papa Mel. Madamo gid nga salamat. Bye-bye. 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 ASFM, ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes occidental, our voice is clear. ASFM, your friend always with you.